Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari naton yung mga top stories of the day. Today is October 3, 2025, Biyernes nga adlaw. One Negros response team nagbiya na padulong sa Cebu bitbit ang bulig sang mga Negrense. Duha ka mga resort sa Bagu City gintagdagan sa notice of violations ng EMB. Anay barangay Tanod ginpatay, NPA nag-ako sa krimen. Bagyo Paulo naglandfall na kinasang aga sa Isabela. Kag sa Good Vibes, camping ta sa Murcia sa tripping ni Romain kag mini sentral sa komunidad. Posible inasa, are you agreeable? Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa lakad sa panahon, Bagyong Paulo naglandfall na kainasang aga sa Isabela. Samtang nagatagi tiyang init rin sa Negros, ginalabyan sang bagyo naman ang Northern Luzon. Las 9 kainasang aga sa naglandfall ang Bagyong Paulo sa Dinapige, Isabela. Amo sinang sitwasyon dito kaina. Ang video kuha sa Bureau of Fire sa may Cagayan. May amuman nga lugar o kung may mga lugar man sa Bataan nga ginbaha bangod sang mabunok nga pag-ulan. As of 2 p.m., yari na ini sa may Mayuyaw sa Ifugao, naghinay ang bagyo nga Paulo. May kabaskogon ining 120 km per hour kag pagmadlos na 200 km per hour. Sunod sa pag-asa, may duha ka mga pagtipon-tipon sang panganod nga na-monitor malapit sa Eastern Visayas kag ang isa naman sa may babaw sang extreme Northern Luzon. Ginabantayan kung balamangin low pressure areas ang mga ini. Ang bagyo nga Paulo, ginapaabot sini nga gabi yara na sa West Philippine Sea kag buwas aga nakagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Kita naman diri sa Negros, may posibilidad man sa pag-ulan dala sang localized thunderstorms. Sa number 9, yari pang ang pila ka mga balantayan nga events para sa Mascara Festival 2025. So October 8 kag 16 pati gayunon ang pop dance cover competition samtang ang mas rak-rakan band contest may elimination sa October 2 kag 9 kag ang grand finale sa October 13. Para sa pet lovers, may Petscara picnic party sa October 12 nga may pet walk pagid, fun match kag pet fashion show. So October 10 naman, may Mascara Collab Fest kung saan magatipon ang 200 ka mga local kag national influencers kag content creators sa Pilipinas. Pila lamang ini sa duga nga mga events sa nagapadayon ng Mascara Festival 2025. Salamat kami kay Mayor Galgasataya kag sa Gugma Foundation. Kay this time hinggaan na kami opportunity na ang local bands mabuhay-buhay. Sa number 8, sa pagsugod sa Mascara Festival, nagsugod man ang rerouting diri sa Bacolod City. Ginpalihag ni Attorney Ruben Micael Sabig ang hepe sang Bacolod Traffic and Transport Management Department o BTTMD ang rerouting scheme nagalakip sa pagsira sa Bacolod Public Plaza alin Setyembre 28 tubtob Oktubre 20 para sa Mascara Festival. Sunod kay Sabig ang pagsira nagasugod alas 3 ang hapon tubtob alas 3 ang kaagahon kung weekends kag alas 2 ang kaagahon kung weekdays. Para sa SM City kag Breadco bound nga mga vehicle naman, may gin-assign nga mga entry kag exit routes gikan sa north, south kag east. May araman sa specific traffic scheme nga nag-aapekto sa private vehicles kag public vehicles sa San Juan, Burgos, Luzuriaga, Rizal kag Tuslao. May rerouting man para sa pila ka mga jeepney routes nakip na ang Alihis, Bata, Banagu, Homesite, Fortune Town, Mandalagan, Subag, Tangub kag iban pa. Panawagan ni Sabig ang kooperasyon sang tanan nga mga motorista agud masiguro nga dalayon ang dalagan sa trapiko sa selebrasyon sa 46 Mascara Festival. Asa ang amon nga reroute nga gintutukan. Okay, so ang problema tanada ang gapagwa nga mga volume sa salakyan halin gid sa SM.
Sa number 7, isa ka barangay kagawad kag 3 ka iban pa ang dakop sa buy-bust operation sa Banwa sang Binalbagan. Detained karon sa custodial facility sa Binalbagan PNP ang isa ka incumbent barangay kagawad kag 3 ka iban pa matapos ginakop sa buy-bust operation sa sitio Pukatud, Barangay Payao, Banwa sang Binalbagan. Kahapon, ginpasakaan sa kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kagawad nga si alias Humphrey. 39 anyos kag mga kaupdanan siniingasan ni alias Tyrone, alias Ronier, kag alias Richard. Nakuha sila ang 70 grams ang suspected shabu nga nagabalor sang 476,000 pesos. Ginsiling ni Police Captain Jolan Vinson, ginpaidalom sa urine test ang mga gindakop kag base sa resulta, sila ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga. Sa number 6, masobra sa 3.5 billion pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa 3 ka mga buy-bust operation sa Bacolod City. Sa ikaduha nga adlaw sang selebrasyon sa Mascara Festival, nagkumpiskar ang masobra sa tunga ka kilo nga suspected shabu nga nagabalor sa 3,536,000 pesos sang kapulisan sa Bacolod City kagabi. 5 ka mga persona ang nadakpan sa separado nga buy-bust operations sa Purok Barakuda, Barangay 1, Kalong-Kalong Zone 3, Bangga Saling sa Barangay Singkang Airport kag sa Rojas Avenue, Purok Lilac sa Barangay 40. Na-recover sa katapos sa Police Station 2 ang 1.7 million pesos nga balor sang droga sa Barangay 1, samtang 1.1 million pesos naman ang nakumpiskar sa Police sa Station 8 sa Singkang Airport kag 680,000 pesos ang nakuha sa City Drug Enforcement Unit sa Barangay 40. Ginpabaskog sa Bacolod City Police Office ang ilang anti-drug campaign sini nga Mascara Festival 2025 sa paabot nga mga data ang pagbaligyan na isang illegal nga droga sa tiud sang festivities kag bilang kabahin sang ila pagpasiguro nga hilway kag layo sa katalagman ang selebrasyon. Sumugod Oktubre 1 na masobra na sa 5.5 billion pesos nga shabu ang na-recover sa kapulisan sa Bacolod City. Sa number 5, isa ka anay barangay Tanud patay sa pagpaniro. NPA nag-ako sa krimen. Ginako sa Leonardo Panalingan Command ng New People's Army Central Negros Guerrilla Front ang pagpatay sa anay barangay Tanud na miyembro man sang Barangay Elite Rescue Team sa sitio Nabuluan, Barangay Binalbagan sa Canlaon City, Negros Oriental. Sunod sa NPA Intel sang Army si alias Ryan. Nagawa sa investigasyon sa Canlaon PNP mapaulit na kuntani sa ilang nga balay ang 30 anyos nga biktima sakay sa motorsiklo sang siya ang gintidos ng duha ka mga suspect. Sunod sa pulis, ginkuha sa mga suspect ang sling bag sang biktima nga may unod nga cellphone kag wallet antes sila nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon. Gideklarar ga dead on arrival ang biktima sa Canlaon City District Hospital. Sa tinilikdan nga semana, isa ka anay ang miyembro sa CAFGU ang ginpatay man sa iyang balay sa sitio Banban sa Barangay Bukalan. Ginakabig sang army nga kag kapulisan ang Barangay Bukalan kag Binalbagan bilang Internal Security Operations Zone bangod sang presensya sang NPA. Ginapabaskog na sang Army ang ilang nga anti-insurgency operation sa Canlaon City matapos ang duha ka mga pagpamatay nga ginako man sang NPA. Sa number 4, Environmental Management Bureau sa Negros Island Region nagakumpirma sang report kung bala may nagapadayon nga pagpananom sa mga palm tree dito sa may Banwa sang Candoni sa plantations ng palm oil. Sunod sa kay Vicente Los Bañez, ang OIC Regional Director sang EMB-NIR, nakabaton sila sa sulat gikan sa isa ka grupo nga nagasiling nga may ginapatigayon nga tree planting kag pagpananom sa seedling sang oil palm. Sunod sa kay Los Bañez, nagpadala na sila sang team para mag-verify sa sining nga mga report nga activities. Pero sila ang magapaking-angot man sa talatapan sa Department of Environment and Natural Resources kung tugutan ini. Kung wala sang clearance inigikan sa DNR sa Los Bañez, sarang mapapanaugan sang notice of violation kag stoppage order ang HAPI. Patag niya ang damlag pasi sa desist order nga na-issue sa HAPI na patuhoy lamang sa mga earth-moving activities bangod sang kapaslawan sa pag-comply sa Environmental Compliance Certificate. Nanging kontrobersya na pag-operate sang palm oil plantation sa Candoni bangod sang ginasiling pila ka mga kapaslawan sang kumpanya.
sa pag-comply sa mga gina-require sini. Samtang, ginapaabot naman ang pag-present sang happy sang amended Comprehensive Development and Management Plan sini nga bulan sang Oktubre. Kung may ara sila nga activities beyond dito sa CDO mo that's why ngin pabalidate naton ini siya para maka-issue kita sang notice of violation and stoppage order. Ipa-stop naton ini that's why ga-coordinate kami sa DNR kung bala allow na sa ila. Kung allow na sila. Pero kung hindi allow na sila, so dapat may ara kita nga kuan man sa violation sa ila. Sa number 3, bag-o nga rota sa electric jeepney halin sa Sumag sa Bacolod City via Bacolod Negros Occidental Economic Highway pakadto sa Bacolod Silay Airport ang gin-endorso sang konseho sang Bacolod. Ginendorso na sa Sangguniang Panlungsod ang bagong nga rota halin sa Sumag via Bacolod Negros Occidental Economic Highway pakadto sa Bacolod Silay Airport. Inagin request ni Eduardo D. Asis Jr., chairperson sa Asensu Bacolod Transport Cooperative, nga nagpangayo sa konseho sang favorable endorsement sa apat ka bag-o nga mga loop. Ini ginalakipan sa Bacolod City Government Center pakadto sa South Capitol Road, Kabug pakadto sa Libertad Loop, Araw Abada Sky pakadto sa Gatuslaw Loop kag ikaapat among Sumag pakadto sa Silay Airport Terminal Loop. Suno kay Councilor Dindo Ramos sa apat ka mga bag-o nga rota, isa pa lamang iyagin endorso sa konseho kag ini among Sumag pakadto sa airport bungod wala diri sang may naapektuhan samtang ang tatlo ka iban pa nga loop ang ipaidalong pa sa committee hearing. May grupo naman sa mga taxi drivers na nagpabutsag nga hindi pabor sa Sumag Pasilay Airport nga rota bangod apektado ang ilang pagbiyahe diri. Sa number 2, duha ka mga mountain resorts sa Bago City ang ipapanaugan sang notice of violation sang Environmental Management Bureau sang sinigid lamang. Ginkumpirma ni OIC Regional Director sang EMB Negros Island Region nga si Vicente Los Bañez sa interview sa media nga ilan mapapanaugan sang notice of violation ang Mailom Falls Dreamland Resort kag ang Balaan Hills Eco Park Project. Suno sa kay Los Bañez, sa bahin sa Mailom Falls Dreamland Resort, miyara na nga na-issue nga Environmental Compliance Certificate sa ila sadtong 2013. Galing, nag-expand sila kag wala nasakop sa damlag pa ECC nga na-issue. Naghinyo ang kumbuyahan sang amendment sa ECC pero wala pa nag-abot ang among request. Nagpatuma na sila sang earth-moving activities kag subong man infrastructure. Rason nga ginisyuhan sila sang notice of violation kag stoppage order. Nagpakig-angot ang Digicast Negros sa Mailom Falls Dreamland Resort para sa ilang bahin kag suno sa managing head, iyan na nga i-refer ini sa management. Samtang sa bahin naman sa Balaan Hills Eco Park Project suno sa Los Bañez, wala pa sang ECC nga na-issue para sa ila pero sila ang nag-proceed sa ilang infrastructure activities. Suno kay Los Bañez, sila ang nag-operate nga wala sang ECC rason nga ginpapanaugan sa notice of violation kag stoppage order. Dugang pa ni Los Bañez, na-endorse na nila sa alkalde sang Bago City ang natungdan ng mga kaso para sa nagakaigo nga pag-aksyon. Samtang sa pakayag sang Balaan Hills Eco Park, nag-file sila sang January 25, 2025 sang ECC sa EMG Region 6. Nasettle na Manila ang administrative penalty sa August 15, 2024. Tungod nga pending ang application para yun man ang pag-comply sang Balaan Hills sa mga documentary requirements samtang nagahulat sa aksyon sang ahensya. Dugang pa nila, ang operation nila ginpatuman in good faith kag nagapati sila nga ang ila application na paidalom sa due process. Wala sila sang tuyo sa pagbaliwala sang environmental laws kag nagapasalig sang commitment sa pag-upod trabaho sa DNR-EMB. Kay Mailom naka-issue kami sa ECC. 2000, I think 2013, I think. O, hindi lang ko makuan sa familiar gid sa date, no? And then nag-expand sila sini. So nag-expand sila. Why madala dito sa daan nila ng ECC. That's why nag-request sila for amendment of sa ECC. So ongoing naman ang process ng ECC nila. So may arabi nga may mga earth moving activities sila nga and then infrastructure nga
why madala dito sa old nga ICC nila. That's why gina-require naton sila sa amendments ang ila ICC. So kayo wala pang amendments ang ICC nila, nag-undergo na sila sang activities, no. Ang sa balaan, nag-issue kita sinisang notice of violation and stoppage order naman tungod nga wala pa sila sang ICC na nga on process ang ila ICC, so wala pa ma-approve, and then proceed sila sa mga infrastructure activities nila. So nag-issue kita sang notice of violation operating without ICC. And then other permits like discharge permit and permit to operate sila genset. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, One Negros Response Team nagpadulong na sa Cebu subong adlaw. Tuyo sa mga grupo nga magbulig sa mga taga Cebu nga apektuhan sa linog, tents kag tubig ang labing kinahanglan sa karon. Sining adlaw, nagbiya padulong sa Cebu ang One Negros Response Team. Ang Negros Occidental ang nagpadala sang teams kag assets lakip na full logistical support gikan sa gobyerno probinsyal. Upod na diri ang water distribution kag medical team gikan sa Sipalay, Silay, San Carlos kag Sagay nga nagbiya sining hapon. Una nga nag-abot sa Cebu ang team gikan sa Cadiz, Escalante kag Talisay. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, duha ka mga water tankers, duha ka mga mobile water filtration, isa ka ambulance kag isa ka rescue truck kag duha ka mga utility vehicle ang ginpadala. Sunod sa Office of the Civil Defense Negros Island Region, tubig kag mga tents ang labing kinahanglanon karon sa Cebu. Nag-advise man ang command post sa Cebu nga hindi na kinahanglanon ang search and rescue units. Mga nagkalain-lain nga LGU, mga non-government organizations, mga volunteer groups sa nagkalain-lain nga mga bahin sa probinsya ang nagpadala sang ilang mga medical kag disaster team sa Cebu nga labing kinahanglanon kasunod sa kahalitan nga natuga sang 6.9 magnitude nga linog. 68 ang gid-report nga napatay bangod sang linog. Coordinate lang kung mga teams ang or manpower ay padala, coordinate lang sa sa may province, kaya ang province naga-coordinate man diri sa OCD para ang pag-abot nila dito maka-check-in sila para systematically dito sa may incident command post naton. Subong ang ginano nila, ang isa ka pa problema nila dito ang tubig, water supply kag subong aga ang sa meeting namon with the NDMC kinakulang sila dito sa mga tents kay damo dito mga balayang na totally damaged. Kagyari naman ang pangpabalo naman yung pang-good vibes sa inyo sininga weekend. Ang ini nga lugar, pwede ka din makakamping kag amusin ang imo nga view. May mga deck na para sa tents, may pang bonfire nga area. Ikaw na lang ginahula at magpungko dira. Sa decks, kitaon ang city lights kung gabi na palibutan ka sa mga bukid, Mount Canlaon, Mount Canlandog, kag Mount Mandalagan. Samtang gina-enjoy mo ang preska nga hangin sa palibot. Inibwas ang katuanta sa tripping ni Romeo. Kag, nakaibalo ka mo ba lang nga pwede ka mo ang isa ka community sa mga farmers pwede mag-angkon sa Domini Central. Ini ang equipment nga pwede nga maka-juice sang tubo. Kag ang juice nga makuha gikan sa tubo ang pwede nga ilutuon kag himuon nga moscovado. Ang moscovado, kabalo naman ta kung pwede gamiton din sa kape kag sa iban pang putahe, ilabi na ang aton delicacy nga piyaya. Ina naman ang aton istoryahan sa Sunday sa Are You Agreeable? Back to back sa Saturday kag Sunday, the best of Negros ang aton pag-istoryahan halin sa isa ka matahong nga lugar. Sa Sabado sa Tripping ni Rumi kag sa Sunday sa Are You Agreeable? Specialty sang Negros ug sa Bacolod City, piyaya. Kagabi itong top 10 nga mga istorya sa Negros Island Region
subong nga adlaw. Tubtub sa Lunes ako si Romeo Subaldo. Happy weekend.